Sa police report, patay ang isa ka engineering student matapos ginalagar nga natiruhan sini ang iya mismo kaugalingon sa sulod sang ila balay sa Barangay South Fundidor, Molo, Iloilo City. Ginkilala ang biktima nga si alias Boy, 21 anyos, isa ka third-year engineering student, kag isahanon man nga bata sang iya nga ginikanan. Base sa pagpangusisa sang Bombo Radio, nagaisahanon lang si alias Boy sa ila puloy-an sang natiruhan sini ang iya kaugalingon. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Inday, isa sa mga malapit sa balay sang biktima, iya ginpahayag nga wala man sila sa nabatian nga paglupok sang pusil, bangod man nga mayara sang nagapadayon nga construction sa isa ka malapit nga balay. Apang suno man sa iya, may nabatian sila nga isa ka matunog nga syagit halin sa balay ni alias Boy. Sa subong nagapadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad, agud matumod gid ang matuod nga hitabo. Ara kami sa piyak ka balay. Sunod nang way man kami sang nabatian nga kun ano, may mga nabatian na namo to gali nagapok. May gali nagapok dapat bay nga pamanday gali sa piyak balaya. Nang daw hindi na kami maributay kay may nagsniyagit. Nung tudo-tudo gid lang sniyagit. Amo to naguntat kami. Ang nakita ko malang ya, ang diriyay buta ka dugo makita ko no. Di lang nga may lusbot dito lapos. Hindi na ko gani kakilala siya. Si alias Inday kasilingan sang biktima.